Kag sa good vibes, kada isa saton ang pwede may mahimo bilang contribution ta para mapaganhagan ang epekto sa climate change kag para ma-preserve kung ano pang miara kita sa aton nga palibot. Kag sa Sipalay City may isa ka kalan-an nga ang iya nga mga usado na nga mantika ang ginahimo niya nga kandila. Nagapamakalman siya sa mga botelya sang ilimnon nga naganilap talang bisan diin para himuon nga burutangan sang sinamak. Yaring report. Sa Sipalay City, may isa ka kalan-an nga nahamtang sa kilid sang suba. Sa sulod sa mga mangroves. Kung mag-high tide, makatusbaw ka sa imutiil sa nagaagaw-agaw blue-green nga tubig samtang nagakaon. Pinasahi kag makalilingaw nga experience. Ini ang isa sa mga rason kung nga naging popular ang fish tank nga kalan-an. Magluwas abi sa katahom sang palibot. May pinasahi kag manamit man nga mga pagkaon. Ang uson o kunang mud lobster nga ginluto sa red curry sauce. Kag ang seafood boil in Cajun sauce, may kasag, may green shells. Bangod sang kabugana sang kadagatan sang Sipalay, may manamit ka pagkaon nga ginatanyag sa mga bisita, ang fish tank. Bangod sa matinlo nga suba, natagaan sila sang matahom nga lugar para sa ilang nga kalan-an. Gani para sa tag-iya nga si Don Celada, dapat man siya nga mag-give back sa environment, pinaagi sa paglimita sa iya nga gina-dispose nga mga basura. Ang iya used cooking oil, ginhimo niya nga mga kandila. Sino wala magpensar nga ang ini nga mga kandila halin gali sa usado na nga mantika. Bye-bye ang tema sang design sang iya nga mga kapawa candle. Ang iban, nabutang sa latas ang gatas, nga ginpatahom gamit ang mga shells sang scallops. Ang candle is a combination of used cooking oil namon nga gin-repurpose namon para mahimo siya kandila. Imbis nga nga i-dispose na lang siya kung diin o proper disposal. So kanong duman namon nga why not gamiton himuon namon sa kamo sini. At least nakahimo kami another product out of it kag makabulig man sa environment. May sinamak man siya nga kompletos ricados. Ang mga botelya, ginabakal niya gikan sa mga nagapangtipon sa mga botelya sa mga resorts. Ginatinloan, kag ginabutangan sa sinamak. Kutob sa mga spices nga lang kawas, ginabakal sa mga local farmers. Nag-source out kami sa mga ini-use Iya ka mga residents na nga mga nakolek. Oo. Ginabakal niyo sa ila. Ginabakal namon taglima, tinlo na, tapos gina-sterilize namon. Kaya gina-repurpose namon siya nga suludlan sang sinamak namon. So at the same time nakahimo kami product kag nakabulig man kami sa amon nga mga sa community di. Kag bangod kalabanan sa mga bisita nila mga OFW kun mga turista, may homemade nga batuan jam, batuan paste kag ginamos nga batuan sa sulod sang botelya. Kadamo abi sang nagapangita sini, kag ginadala sa iban nga mga lugar nga wala iya sang batuan. So ang batuan paste is usual na ni siya sa iban nga mga baligyaan, pero since ang tourist ang main sang Sipalay sa tourism ang damo ang tourist nga kadto diri. Ang termi nila mga demand is tani madala nila ang batuan sa Correct. buwa ng punsod. Oo. Mga buo. So out of their demands, naghimo kami sang product nga amo ni batuan paste para mabitbit nila nga hindi ma-spoil. Para kay Don, gamay lang ini nga pamaagi para maka-give back sa environment, pero kung ginahimo sang kadamaan, dako ang bulig sini sa palibot para mapaganhagan ang epekto sa climate change. Ilabi na karon nga nagalala ang mga kalamidad kag isa na ang Sipalay City sa naka-eksperyensya sini. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.